Ang temperatura, yara sa 22 degrees Celsius, tubtub sa 28 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal, karon nga adlaw mag-uumpisa na ang Electronic Business One-Stop Shop o kun e-boss sa siyudad sa Bacolod nga hiwaton himuon dira sa Ayala Malls, Capital Central. Sumugod karon nga adlaw. Ini na ay kaduha nga tuig sa amo nga mall patigayunon ang ini nga aktibidad. Sa e-boss nagatipon ang tanan nga mga opisina kag units ng LGU sa pagproseso sang renewal sang business permits kag mga lisensya sa kada tuig. Ginapaabot ang presensya sang 61 ka mga barangay sa e-boss para sa pag-issue sang barangay clearance nga isa sa mga requirement sa pagkuha sang business permit. Ang ining aktibidad ang masamin nagalawig tubtub Pebrero 28. Nagapati si Bacolod City Mayor Evilio Bing Lerdia nga pamulitika ang ginhalinan sang isyo nga hindi siya makitaan sa panahon sang pandemya. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Lerdia nga sa pag-umpisa pa lamang sang pandemya, naging hands-on na siya ka nakapatigayan sa madamo nga pagsinapol o po ng mga eksperto sa syudad agud hambalan ang paghimuon batok sa COVID-19. Sunod pa kay Lerdia sa matuod una pa nga nakatukod sa Interagency Task Force ang Bacolod sa gobyerno nasyonal. Ginpasalamatan man sa alkalde sa Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga may background bilang isa ka nurse kay si Dr. Chris Sorongon nga umang mas may ihibalo sa patag sang krisis sa kainglawa sa pag-volunteer sa pagtapna sa COVID-19 sa syudad. Samtang nagpromisan man ang alkalde sang liwat nga pagsanyog sa ekonomiya sang syudad sa tion nga matapos na ang pandemya. Ikaw na iya, pamulitika na yung istorya nila. Pagsugod sa COVID, boy, we must remember, una pang Bacolod City, establish sang IATF sang sa national government mo. Kaya ti ang COVID, pag umpisa, ti wala man sang kaintindi kung maano kita sa to. Correct. Bisan ang national government, nagsugod man sa puno. Ang gusto tiya maglagaw, kuya, ang gusto na nga malatnan ko. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia. Samtang sa ibang baraton nga balita lokal, nakarecord sang 8 kabago nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 146,271.
Apat naman ang na-report nga naka-recover sa COVID-19. Kaya total recovery siya na sa 139,934. Wala naman sa may na-report nga napatay. Bangod sa COVID-19 kang death toll nagpabilin gyapon sa 4,695. Sa karon, 1,568 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Wala sang bago nga kaso sa COVID-19 ang apat ka mga probinsya sa Western Visayas. Kalakip diri ang probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, kag Guimaras. May isa lamang ka bago nga kaso sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Iloilo. Ang syudad sang Iloilo ang may apat naman ka bago nga kaso sa COVID-19 kag duha sa probinsya sang Negros Occidental. Pangunahan naman ni Governor Bong Lacson ang Thanksgiving kag New Year's Mass sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial diri sa siyudad sang Bacolod karon nga adlaw. Ang misa mag-umpisa alas 8 sang aga nga pagkatambungan sa mga opisyal ka empleyado sang gobyerno provincial. Una nga maghatag sang mensahe si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga pagasundan ni Governor Lacson. Ila ipalayag kung ano ang mga pagpanghangkat nga na-eksperyensyahan sang probinsya kag ang ginauman sa pagsulod sang bagong tuig. Sa New Year's message sa gobernador sa naligan ni Disyembre 31, iyang ginalauman nga matapos ng problema nga ginapakatubang sa probinsya angot sa COVID-19. Sa datos sa Provincial Incident Management Team sa Enero 1 tuig 2022, ang Negros Occidental ay may 170 na lamang kaaktibo nga kaso sa COVID-19. Pagtinguha nga malabot ang herd immunity sa COVID-19 kag pagtutok sa recovery kag rehabilitasyon sa mga lugar nga ginalitan sa Bagyo Odette. Ini ang prioridad sa gobyerno provincial sa Negros Occidental sa pagsulod sang bag-ong tuig. Suro kay Governor Bong Lacson, nagalaom siya nga ang 2022 amo na ang katapusan nga tuig para masulbar ang problema nga gintuga sang pandemya kag malabot ang herd immunity sa COVID-19 sa bulan sang Pebrero. Nagisalig man ang gobernador nga mapabalik ang normal nga pagpangabuhi sa mga Negrosanon nga naapektuhan sang kalamidad sa bulig sang gobyerno nasyonal. Omicron variant, rason sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Samtang presyo sang sigarilyo kag makahulubog nga limnon magasaka karon nga tuig. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa
Isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado. Okay. Sige, dili kita na yun. Sa kay Homa Lumena, Jeril Gadudo, good morning man. Ray Baryoga, of course. Sa kay Christine Miñez Villalobos, Martin Aliling, Ana Sinoro, good morning. Atia Kim Eriman, Georgia Gargasiran, matugnaw nga aga action boy. Ang nagyan niya ni kapon, itong nagbalabag nga tracking, nagyan ko man ito kapon sa may corner sa Alihis. Sa kwan ba na? Intersection. Ay, way kukbalo kung nano to kay... sa tungagin siya nagbalabag mo. Gani, man. Kita ko man to. Enrique Caballo Subaldo Jr. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo. Good freezing evening. Abaw, tugnaw. Gidira. Salamat liwat sa stars ang insend ni Ma'am Van Mayo. No? Jonathan Pudding. Yes. Muna nang iya bagong Facebook. Muna ning bago niya nga Facebook. sa Kaya bagong- wala yan na gito na recover. Why ma-recover ang iyang nadula nga Facebook. Yes. Sige. Kay- Kay, dali lang kita, kay amigo ko da, ABC President Ed Pregua sang Isabela. Good morning sa imo, Kap. Kumusta ka na? Happy New Year. Sige. Go, Action Doors. Kay Maninoy Michael Jun P. Season, good morning man sa imo. Dara sa may Barangay Sumag, Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Rochelle Evangelista, good morning and Happy New Year man sa imo. Kay Lester Ray Benitez, sir, good morning sa imo, sir. And have a good Monday. Kag Happy New Year man sa imo. Happy kag kay Ayes, no? Yes. Good morning, dira, no? Aha, Kay si kay... Ma'am Lenny, pagkita, sa tamyo ko lang si Ma'am Lenny, katagi, Oh, sus- Mother na siya ni Ayes. okay. Good morning and Happy New Year. Kay Gina Fe? Gina Fe, si Miss Sol Lama Barnacha. Wala nag-appear si mo. Sawari ka. Si Gina, kaya rin pa si Gina Fe sa guban papasin, sige. Sige. Good morning, dra sa imo. Kay Miss Veronica Santillan Manukan, good morning man and Happy New Year. J.R. Pelayo, good morning man. Si Sir Lester Ray Benitez, ginatamyaw niya lang, iya pa kaysa nga si Stephen Ganza, Simbit, sa La Carlota City. Oy, good morning. Kasi tarang niya taga La Carlota City, si Miss Ana Sinoroda. Good morning lang sa imo. Okay? Kay Teresa Linahakayaw, good morning man. Yes, mate, Mare, morning. Aha. Kay M. Saboso, good morning, Mandara Kagawad. Yes, Mommy Ems, good morning. Kay Virgil Legaspi Coloso man, good morning. Kumusta ka na, Kagawad? Mauluway ka ka pamaskwa. Hindi ba ka pamaskwa na si Mami Ems? Hindi naman, nukot kay, na sumong trickings, nakagapon gani. Hindi na sa Subot manokot. silingon, dason na lang guro nga Christmas. Tinga si Hada, Kuya Caitlin, nang kuhan pa yahon, sige pa sa baton kuno ako. Di kabala na siya ya. Kabala na si Inday Caitlin ya. Sila kay sakon, ligad ng may gift ka di sakon, galing wala pa kaabot kay delayed ang Shopee. Okay lang siya, Inday Caitlin. Okay Importante, darating. Ay, Importante kahit kailan kaya kong maghintay. hindi kaya ko maghintay po. Sanay na akong maghintay. Tama mo na siya. Oo. Kay Winston Goles, good morning man. Kag Slasher Sumugat. May agaman. Aha. Amo mo na siya.
Kay siya gani niya sa nang message sa akon man sang Juan. Message Nya siya. maninoy gabaton pa ko gyapon sa mong regalo. Anong regalo ta kay Caitlyn nga kuan man kay dong tanan do aran man si iya. Gani aran man siya. Beauty, tanan-tanan. Brain, clothes. Aran naman Boyfriend. tanan siya. Boyfriend, yung may bugasan. Aran tanan. Tanan no? Ano pa? Ano pa man? Why na Caitlyn? Di na sige pangayo. Da sa mga... Kaya ano daw ay gida sa nga bugas da Caitlyn nga regalo kay dapat maninoy. ikaw manghatag bugas. Oo, no. Sige lang. Gilang kay... Tulog pa na siguro kay katugnaw eh. Katugnaw. Basi sa Chinese New Year, basi ganyan ta tikoy. Nan, okay lang ko na. Iya mo na lang panawagan ta sa iya. Ang tikoy na lang. Sige, kami ara na siguro. Yes. Kamahal nga dasan tikoy, no? Oh, bala. Oo. Mahal sa tikoy. Namit ako ng prituhon. Oo, prituhon mo sa tapos na may kisa na may sauce man sa blang di sa blaw. Ginaimuan nila. Oo, nga Peanut sauce, di man. Ayun, kung ano na sa kaysa una pero may mo kayo na prito mo. Kakalipat lang ko kung anong ginabutang blaw, no? Well, anyway, good morning liwat. Sa kay amigo Tator ko Jungko, may aga man dira sa imo. Kay Jean Buerom, no? Sa Bago City, kang akong classmate na si Grace Gonora bla morning man, no? Standby na sa aton mga balita national. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:20 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Natuman ni Presidente Duterte ang isa sa 3 ka-campaign promises nila ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa 2016 elections. Sa interview sang DZRH, ginpahayag ni Cayetano nga kalakip sa mga ginpangako nila ni Presidente Duterte sa dong kampanya amo ang pagtukod sang Department of Migrant Workers. Ginpermahanan ni Presidente Duterte ang Republic Act 11641 nga magatukod sa Department of Migrant Workers kag tinutuyo sini nga matutukan ang kinahanglanon sa mga Pilipino sa abroad. Sa pagsulod sang katapusan nga 6 ka bulan sang termino ni Presidente Duterte, ginabantayan karon kung bala mapatuman sini ang duwa pa niya ka campaign promises kaupod ni Representative Cayetano.
Suno kay Cayetano, ginalakipan nini sang pagtukod sang Department of Disaster Resilience kag Department of Arts and Culture. Ang kabahin sa pahayag ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 ang bangod sa Omicron variant. Suro kay Duque, may 11 na ka mga imported cases sa Omicron variant sa Pilipinas kag 3 ka mga local cases. Bangod sinay nagapati ang DOH nga dako ang posibilidad sa local transmission sa Omicron variant sa Pilipinas. Ang Omicron ang ginakabig nga mas makalalaton sa isang COVID-19 variant. Samtang sa iya pagpangalagad bilang Vice Presidente, nagapati si Presidential Candidate Leni Robredo nga ang pag-alagad ang yara na base sa pagsanyog sa pangabuhi sa pamilya nga Pilipino. Sunod sa year-end report sa Office of the Vice President, sa sulod sa 6 ka tuig, masobra na sa tunga sa bilyon ka pesos o kun 520 milyones pesos ang na-mobilize sa opisina ni Vice President Leni sa idalom sa programa nga Angat Buhay nga ang tinutuyo amo ang magsalbar sa maramong nga Pilipino halin sa kapagiduhon. Sa karon nakabulig na ang Angat Buhay sa kapin 622,000 ka pamilya halin sa 223 ka mga lugar kag nagapag-angot ang Office of the Vice President sa masobra 372 ka mga organisasyon nga nagabulig sa programa. Pila sa focus ang Angat Buhay, amo ang ikaing lawas, edukasyon, nutrisyon, pagbulig sa mga kabataan kag mga kababainhan, ang paghatag sang palangabuyan kag training para sa mga gusto nga magtrabaho, kag pagresponde sa mga kalamidad kag sa karon nga pandemya. Para sa edukasyon, 122.96 milyones pesos ang kabilugan nga kantidad sa infrastruktura nga napatindog. Kalakip na ang 81 ka classrooms kag 5 ka dormitoryo para sa mga estudyante pareho sa La Libertad Negros Oriental. Sa sitio Bugtong Lubi, Hinubaan, Negros Occidental naman, napakaayos ang OVP, ang school buildings ang Magsaysay Elementary School sa din ka paghatag man sa mga school kits para sa mga estudyante. Halin sa 2016, 146.83 milyones ang kabilugan nga kantidad sa donasyon nga na-mobilize halin sa mga pribado nga partners kag donors para sa disaster relief and rehabilitation. Magluwas pa ini sa 85.25 milyones pesos nga napanagtag sa Office of the Vice President para sa relief efforts kag gilayon nga relief assistance para sa mga nahalitan sang dako sang kalamidad. Kapi naman sa 44% nga may kabilugan nga kantidad nga 39.49 milyones ang na-mobilize para sa mga proyekto nga nakatutok sa nutrisyon. Paabuton ang pagmahal sang presyo sa makaulubog nga limnon kag sigarilyo sini nga tuig bangod sa pagkolekta sa gobyerno nasyonal sa mas mataas nga sin taxes o kun buwis. Sa idalom sang Republic Act 11467 nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte nagligad nga tuig 2021, ang excise tax sa sigarilyo magasaka sang 55 pesos sa kada pakete sini nga tuig humalin sa 50 pesos sa kada pakete nagligad nga tuig. Ang buwis naman sa mga heated tobacco products ang nagasaka sa 30 pesos humalin sa 27 pesos kag 50 sentimos nagligad nga tuig. Sa mga makaulubong ilimnon naman ang buwis sa distilled spirits ang magasaka sa 52 pesos sa kada litro kag 39 pesos naman sa mga beer products. Sa mga wine 56 pesos naman ang excise tax nga igapatong sini nga tuig kag magasaka sang 6% sa kada tuig sumugod nagligad nga tuig 2021. Naibaluan nga ang Republic Act 11467 ang nag-amyenda sa National Internal Revenue Code of 1997 kag nagapatong sa mas dako nga buwis sa mga pili nga mga produkto. Sa mga dugang naton nga balita nasyonal, ginpahayag naman ni Senador Ping Lacson nga ang proactive nga pagpamuno, kooperasyon halin sa publiko kag paghimo sang aksyon base sa siyensya ang 3 ka importante nga bagay para mapunggan ang pagdagsa liwat sang bag-o nga kaso sang COVID-19 nga nagahatag sang katalagman sa aton ikaayong lawas kag para sa pagbangon sang ekonomiya.
Ginpanumdum ni Aksyon ang otoridad ang publiko nga magkooperar sa siyensa para mapunggan ang pag-abot sang bagong wave sang COVID infection sa pungsod pagkatapos ng pasaka sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang alert level sa Metro Manila sa 3 kasunod sa pagdamo sang kaso sang COVID. Sang nagligad nga Domingo, ginhalimbawa ni Aksyon ang ginhimo nga tikang ni Cavite Governor John Vic Rimulya nga reactivate ang Provincial Center for Disease Control kang pagkonsulta sa mga alkalde angot sa pagpasaka sa alert level bilang sabat sa pagdamo sang COVID cases. Ginhatagan man sang importansya ni Aksyon nga sa piyak nga kinahanglan sundon sa otoridad ang mga datos bilang kabayan sa ila tikang sa pagsabat sa pandemya. Kinahanglan man nga himuon sang publiko ang ila responsibilidad nga himuon ang basic health protocols. Una na nga nagpanawagan si Aksyon sa public health kag law enforcement authorities nga pasakaan sang kaso ang mga individual nga nagalapas sa mandatory quarantine protocols pareho sa isa ka babae nga nangin viral sining karon lamang bangod sa pagpalagyo sa iya sining quarantine para magtambong lang sa isa ka party. Sa karon si Aksyon ang nagapapili sa pagka-presidente sa idalom sang Partido Reforma. Duha pa ni Aksyon kinahanglan nga mayara sang tikang para malikawan ang ini nga mga paglapas sa protocol nga posible makalaton sa mas madamo nga tao. Ginpatag man ni Aksyon nga ang pagtadlong sang healthcare system sang pungsod para masabat ang problema sa COVID-19 kag ang tanan nga epekto sini ang nagapabilin gyapon sa iya prioridad kun isa ang mangin mapalaron nga mapili sa Mayo tuig 2022. Kalakip sa plataporma sa senador ang himo sang future-proof nga economic strategies para masabat ang mga problema paagi sa paghatag sa impormasyon sa publiko angot sa safety o kung safe ka epektibo nga pagpabakuna, ang libre nga mass diagnostic testing kag pagdula sa mga lockdowns kay iban pa nga solusyon nga yara nakaangkla nga kung nakabase sa mga datos. Ginabasol sang gobyerno nasyonal ang Bagyo Odette kung wala na lambot sa pungsod Pilipinas ang target population nga mabakunahan kontra COVID-19. Base sa datos gikan sa National COVID-19 Vaccination Dashboard, 49,765,213 ka mga individual pagid lamang ang nakabaton sa kompleto nga bakuna kontra COVID-19. Ini nga kadamuon ang nagabugos gid lamang sa 45% sang kabilugan nga populasyon sang Pilipinas. Suno kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., duha ka semana nga na-atrasar ang vaccination bagod niya ang 6 ka rehiyon sa pungsod ang napektuhan sang bagyo. Sa pagpati ni Galvez, kung wala kuntani ang bagyo, nalambot gid ang 54 milyones nga target. Samtang ang 54 ka milyon nga target kuntani sang gobyerno nasyonal ang mas manubo sa gyapon sa 90% sang populasyon nga kinahanglan mabakunahan agud maangkod ang herd immunity. Ang dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato mga kaaksyon nga nabudlayan dira sa pagpamuhin sus delikado gid inaabot. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa Sige. Kay Franklin Tilohio dira, good morning man sa imo. Kay Remia Garcia, kag kay Ray ano ni siya? Rafael Ordanel. Good morning man. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, Malaka Gamala, happy and prosperous New Year sa management kuno kag sa tanan nga reporters sang Aksyon Radio Bacolod. May God bless us all and more power to ARB. Kag sa aton dira nga mga ka-EFC bala, thank you gid sa inyong pagpakigbahin sa aton Operation Tulong, no? Salamat gid sa mga katapos ang Energy Funds Club. Bisan paano nag-share gid sila para sa aton nga Operation Tulong sa naligan nga sa ganito Doors? December 29, no? Dira sa Banwasang Kandoni, no? Thank you gid. Kag of course sa tanan luwat, no? Abi nimo sige pagliang kwan bla Doors, sige pa ang mga kinanglanon sang mapungluyo naton dito sa Southern Negros. Ay na, dason na ginaon ali siya ang ganito sa lingwang bal mo. Okay. Okay na. Hindi ko ito sulit. Ano ba ko yan? Ay, kalahain. Good morning kay Sir Ricky Malala, Action Boy. Bigo Ricky. Mga agad na sa imo, no? Yes. Sa office na ni Congressman Greg Gasataya. No? And of course, kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Kay Sir Philip Alonsagay. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda sa Japan. Kay imo, sa imo ihada si Miss Tess Rivera Morayama. Yes. Good morning, Mandra sa inyo. Kag of course, kay Marjon Rivera, no? Yes. May greet lang ko pala. Anthony Rivera. Si Miss Chona Trinilla. Good morning man. Good morning man, Action Boy, kay Lynn Noble. Kay kahapon nag-watch siya. Kag ginapag-greet niya gid ang Noble and Vallejo family. So gin-send niya sa ako niya nga mo ginaya kada ko ang iyang monitor kagapon sa Sunday edition. Grabe ba? Basta malumpatan sang diba kureng. Si Subongga pagid siya. Hindi sa malumpatan sang kureng. Hindi man. Namin isang kay Ma'am Vanessa May, namin sa saging yung kita ko na kay Ma'am Vanessa May, yung ARB number 1, tapos sa flags ng Philippines, bala? So, kaya namin, number 1 in the Philippines. Yes. Thank you, Ma'am Van. Sa kay Tita mo Jam, good morning. Tita mo Jam. Tita mo Good Jam. morning, Tita Jam. Jam, ano gani? Mangana Bornales. Bornales. So, Pero ito nga lang, Joby, ginaya. Amo na nga nag-jam lang ba kay Joby Alipoon Mangana. Tapos Bornales, jump na eh. Jump na no? Jump. Do sa, kuhan mo na yung jump yan, ang sa Siradura, bla na? Nag-jump. Ang sana lang yun na magpuksas pertahan, bla? Di bla? Abot lang So, jump na sa bong. Good morning, dra sa imo. Yes. Bornales. Ang iyang husband na abroad? Seaman. Seaman? Amo na sa Gapon? Hindi Seaman Gapon? Seaman Gapon. Wala siya nakagibana sa una. Hindi Seaman Gapon? Siman Gapon. Or Seaman Gapon, di na Diman, di na Iman. Seaman Gapon. Amo na sa Mo agad wala Action Boy activity sa life. Si Bla F-man or G-man. Inaya. K-man. Inaya. C-man. Kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Good morning, man. Sa kay tatay niya Luisito Ilon, kag family nga pamati sa Purokma Binuligon 2, Barangay Sumag. Ay, dira sa Purokma Binuligon 2 bla kung katultol kad Action Doors. Sa den? Sa Purokma Binuligon 2 bla sa Barangay Sumag.
Okay, wala. Kung katultol ka da, magpakadto ka da, antes na mag-abot, da ka baka makalisda, kay barato na da, may dungka na da mo. Gali. May gadungka na da, da barato na da ang isda. Ano kung baka ka sa kupa na lang. Pwerte nga daan sa mong kamahal sang isda. Hubala, grabe no. Daw ka nakabaligya sang isda sa akong, daw ka baligya ka man isda. Magamamo na siya. Ayo, do sa concept ba sa kuring ba sa kita. Ano, magamamo na. O, standby na sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Kag sa detalye, Balita International, nagpaandam si French President Emmanuel Macron nga mangin mabudlay ang mga masunod nga semana bawod ang pungsod ang padulong sa malalang nga sitwasyon sang bagong tuig matapos maka-record sang 232,000 nga mabagong nga kaso sang COVID-19 sa sulod lamang sang 24 oras. Bangod sinigin kanselar ang tradisyonal nga New Year's Eve fireworks sa Paris. Ginpahayag sa mga city authorities nga nahadlok sila nga magresulta ini sa dako nga pagtililipon sa mga tawo nga hindi masunod ang social distancing. Ginasulit naman ni Macron ang iyang panawagan para sa lapnagon nga pagbakuna nga ginatawag ang mga jab nga sure shot nga solusyon sa France sa pagpakig-away kontra COVID-19. Samtang masubo naman nga balita magasugata sa mga motorista. Magapatuman sang big time oil price hike o kung pagsakas ang presyo sang gatong sa unang semana sa tuig 2022. Magalambot sa 1.50 tubtub 2 ka pesos ang isa ka sa presyo sang gasolina, samtang 2 ka pesos naman kag 20 sentimos tubtub sa 2.30 sa kada litro sang diesel. Magasaka man ang presyo sang kerosene sang kapin 1.80 tubtub 1.90. Sunod sa mga otoridad, nagsaka ang demand sa petrolyo sa tinikdan nga semana sa piyak sa paglapdas ang Omicron variant sa COVID-19. Dugang pa, naghuyang man ang bayluhanay sang peso kontra dolyar. Magapatuma naman sang rollback sa presyo sang LPG sumugod karon nga adlaw, Enero 2, nga magalambot sa 2 ka pesos kag 55 sentimos ang kada kilo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 13 sentimos, Singapore dollar 37 pesos kag 80 sentimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 55 sentimos. Ag sa ato naman nga balita entertainment sa pinakaunang kayginan ginpakita sa publiko ni Angeline Quinto ang nagadako sini nga baby bump. Kadungan sa New Year 2022 nagpost ng picture ang 32-year-old singer-actress nga daw kaangay sang maternity photo shoot sa diin. Nakauyat man sa nga tiyan ang kamot sa iya non-showbiz boyfriend. Nakasuksok si Angeline sa nagaduwa green nga ginapatihan lucky color of the year sang Water Tiger. Nakaligad nga bulan sa ako ni Angeline sa King of the Talk nga si Boy Abunda nga siya nagabusong apang sekreto lang ngalan sa amay bangod may bata ini sa iban nga babayi. Kung ikaw magbusong plakad daw, hindi ka mapakita sa mga bibi bump na. Ano na yaman? Sa balita naman sa sports, ginpamatudan ni Filipino pole vaulter EJ Obiana nga isa siya sa mga nagapanguna nga pole vaulter sa kalibutan matapos nakuha ang ikatatlo nga pwesto sa World Athletics Pole Vault Top 10 para sa 2021 sa piyak sa iya issue sa Philippine Athletics Track and Field Association. Naibuluhan nga makapila ka beses nga na-break ni Obiana iyan national records kang nakalambot sa men's pole vault final sa Tokyo Olympics. Upod ni Obiana sa ranking ang duha pa ka vaulters ka Sam Kendricks kag Timur Morgunov. Nagpanguna sa ranking ang nagpabilin nga world record holder nga si Mondo Duplantes ng Sweden, samtang nagpangaduha naman si Christopher Nielsen sang USA. Samtang inkumpirmado ni Tokyo Olympics gold medalist Heidelin Diaz sa iya Instagram account sang New Year nga magapasakop siya sa 2024 Paris Olympics. Target naman sa Pinay weightlifter nga madala pa uli ang gold medal sa Summer Games dito sa France. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa atin mga ka-aksyon, happy Monday! Yes, Ako happy na Monday! First newscast of the year together. Yes, Kaya correct. ako naka-newscast na kuya mo. Naka-newscast na kahapon Oo niya. nga, ako lang isa for Sunday Yes, edition. ahay. Kung ikaw man na isa yan, di ba? Gani, ako na gani. So, second newscast ko na. Yes. Oo, Happy New Year gid mga ka-aksyon ha. Kagabay pa. Let's have a positive outlook sa aton sini nga 2022, no? Kabay pa nga makuan kita
mas manami ang 2022 sa 2021. Yes, kabay pa. Kag ang ginaano tagid sa tanan nga kabay pa matapos na ang COVID-19. COVID-19 kag ano pa gid. Ginahandom kag ginapangamuyo gid sang tanan action. Kag kabay pa ang aton nga mga ka-aksyon bala nga nahalitan sang Bagyo Odette, maka-recover man, no? Yes. Kag kabay pa nga ang may mga ikasarang sa pagbulig, magbulig dito sa mga nahalitan sa Bagyo Odette. Correct. Sige, Jude Press, good morning. Jan Acosta, Randy Artiaga Santisas, good morning man. Sige, Action Doors. Okay, so sa aton nga balita special Action Boy, ari nga kabulogin man tatananti halin lang ta sa bago lang ta tapos Pasko, New Year. Yes. So damo kagid especially ikaw damo kagid nabaton sang pula nga ano na ampaw. Ako? Damo kagid. Oo. Ay ko kadumdum. Siyempre sa mga endorsement mo lang na baton kung bayaran ka na mo na balayaw. Ay ko kadumdum nga may nabaton ko nga pulaw. Ay lakalain si Action Boy nga wala kay anong insudan ba si Brown? Do brown man. Brown gali. Ano man daw dumdum. Ha? Daw hindi ko kadumdum Sa kay daw. kadamuon ko ron, hindi mo na madumduman. Daw kwan siya daw aso bala, daw aso. Nga. Nga naglabay lang bala. Teka mo na Labay nga daw aso. Aso pa lamang. Per kanta pag hindi. Ang tanan-tanan nga kwarta sa kalibutan. Yeah. Tawa yung magbit. Sagad. Amo na saya. Amo na siya Action Boy. Importante, Amo may na- galabay. Sa wala galabay. Amo na sa sweldo mo daw aso. Oo, correct. Nga nagalabay lang. Iba niya, pare wala sweldo. Dugay-dugay po sweldo. Tapos pa si Manang sweldo. Oo, ano, sumapit sa tres pa lang sa buong. Sus. Ay, doon ka subo. Ginisang aton nga, ano. Hindi ah. Nga man. Kadamo pag ganit daw, may mga subong 3, 4, 3 subong, may harap na 4. Triso. Basta mga 10 eh. Wala na, kabay pa. Sana mag-early kayo dati. Yeah! Mag-early kayo dati. Pero para kahit maka- ano pa man, kaya ko maghintay. Yes! Wala. Dindiyan mo. Sige. Sige, ah. So, dili kita sa atong balita special. Sa kung kilala, happy birthday aday kay Beth De La Torre. No? Happy Happy birthday! birthday karon nga daw. Today. Okay, so, ang atong balita special Action Boy, mga hindi dapat himuon sa kwarta. Ay, may dapat kila hindi himuon sa kwarta. Hindi ako nanong himuon. Ha? Ano yung hindi ako nanong himuon, kundi dapat hindi himuon. Dapat hindi himuon. Arab lang ka-violate, gid bala sa law, gid jablahaw. No, naging nasaya. Oo. You Presidential mean? Decree number 247. Kuan gali na iya, oo. Na literal lang nga hindi mo Literal, pwede hindi himuon sa himuon. kwarta. Nga bills. Ako, bisan pa sa bills. coins. Yes, bisan pa sa coins. Okay? sige. So, ang una Action Boy, Doon mga kaksyon, may salabton kasi na, ha? Yes, meron. May salabton kasi na kung makaviolate ka. Sa lahi. Kung madakpan ka. Migo ko da ron, biga, pamati mayo, ha? Amo na hindi mo dapat himuon sa kwarta. Nan. Sige. So, una Action Boy, ginadilian ini nga sulatan. Sulatan. Kaya ang iban, giniimo na nila Action Boy nga wanted textmate. Sa una may galagaw nga muna sa 20. Wanted text me sa Wanted pagutang sir, na nila number. Di mapasa-pasa ang kwarta. Kung sino tumakwati. Base pa lang may mag-chat, may mag-text sa iya. Mata. Sulatan din na pwede. Oo, meron pag in-Action Boy, nakita ko pag ng suma, bala sa ila, pinamakal bala haw. Sa kwarta. May 147 plus amo ni 250 plus amo mo. Dras sirag suma sa Ay, hindi na kwarta ya. pwede. Hindi na pwede, mga ka-aksyon. Okay, kung madakpan ka, 20,000 pesos malang ang hindi man lang magnubo sa 20,000 imo balayran kag 5 ka tuig malang pulo priso-priso mo daan. Di ba? Bisan pila ang amount? Bisan pila ang amount ejection boy. Pila ang 20 ang bill? 20,000 pinakanubo. So basic kung Hindi mo tayo men, bisan pila ang amount sa kwan sa ang lang bill kung pilang bills, 10 ka pesos, 20, 30, 50, 100. nga ginasulatan mo? Oo. Eh. Basta kwarta. Basta kwarta. Kaya ka-violate gina siya sa aton nga law. Okay? May law kita sina, ha? So, next, so likawin dang pagsulat sa imo number, dira mo ita, textmate, focus na sa life mo bala, kaya maabot lang ginang imo nga ano. Hindi na pag-ibutang ba? Ay ba, basi ibutang mo pag imo nga life story. Life story. Para isulat ang life story sa Life story. Actually, ang kalaban ko ginagahakitaan, ang ang 20 kag ang 50. Ang mga ganyan. Nanubunan siguro sa magsulat sa shin. Ako na maging saway ko sina gani mo, amigo ko, kaya kundi gampang sila, doga madjong sila.
Ang kwarta yung nakot sa bulsa, ginamarkahan niya mo. Kung ginamarkahan mo na ya para matandaan kung sa ako na halin, ay nano na yaman. Muna. Hindi na pwede. That's a violation. Yes. Mo nang da kay ni Rafi medalya. Kaya, next action boy, ginadilian man ang paglukot sa kablasang kwarta. Ano tawag sina? Lukot na. Lukot? Ginalukot mo. Kaya meron, diba? Pilo naman. Especially, basta lukot Oo. Ginadilian na siya action boy. Kaya, especially, kita mong mga sa jeep ba lang nga driver, ginalukot, ginapilo, ginanila, ginabutan ba sa bako, gabilo, ginabutan. Hindi na gali pwede. Hindi na gali pwede, action boy, kaya makaguba na siya sa fiber kung nasa kwarta. Kaya mo na start nga madunot ang kwarta. Ang paglukot. Ang ginaano gid sang BSP nga dapat hipid ang kwarta tabutang sa wallet. Hindi gid malikawan eh. Hindi ko especially mga driver nga gadali na bala pang butang na lang na daya. Kadamo lagi na sa mo way mo na sang way ko bati ang may gindako pa. Gani man, hindi naman sila guro pandako kasi dapat hindi, no? Oo, dapat hindi. Kaya mo na maguba ang ang fiber sang ang problema tam lang ni kisa sa aton nga law, kadamo sa aton mga law nga way gina-implement. Gani man, kadamo. Damo bisan ang mga ang gina-implement nga daw ara gid ng mga law of supply and demand. Lain naman. Mga law of gravity. Ara gina-implement. Hindi gina madula. Pero ibang law tuwad ka pa darag. Pero ang iba nga maloya, do ay nakadamo lote para sina. Bago lang ka balong hindi mo pwede gili mapilo malukot ang kwarta. Yes, hindi na siya pwede action boy. Kaga ang ano pagid bala ang nagauso pag nablasubo nga ginahimo bouquet, hindi na gali pwede. Kita mo na. Hindi na gali pwede gin panda man nag isang BSP ang mga flower shop. Gali ang rason ko sa mga flower shop request na sang sang mga nagapahimo bala sang customer. Hindi na gali pwede. Kaya mo tong reason nga magubang fiber sang kwarta. Kaga mga manikik ya. Pwede lang na kaya I think galing naputos na siya mo. Naputos man siya ya. Tapos doon hindi man siya super pilo, di ba? Kaduga dagko man ang iya nga mong rolls na. Kay gina kaya ano ka ba ang flower? Ginahimo ka ba flower? Ang ang kwarta nga ginapahimo bouquet bala. So ginahimo nila flower kiss nan so mo nagalukot-lukot action boy. So hindi ko na pagdayon no ng plano ko to gali sa imo. Ay okay lang na siya yan mo lang ipa-fly. Hindi pwede against ganun sa law. Hindi okay lang siya kapatindog lang wala. Sampawan mo ng chocolate. Babay example tayo kaya mo siya. Di ba kayo iba ginalukot-lokot? So imuon mo ya, butaw mo lang di chocolate. Amo na siya. May chocolate nag-request mo. Amo na to sa muna na. Hindi na mayo pilo. Black pa na, no? Black pa nang request. Black chocolate pa na. Black chocolate para dark chocolate. Dark chocolate, black chocolate. Dark chocolate para less ang fat. Kag may gani nga nuts na. May almond. Almond nuts or saan basta nuts. Okay? Hindi ko na pagdayon nun, kaya hindi ka pwede. Kaya mo, anta ka dani bouquet. Sa nga muna. Hindi magli pwede. Sino may istoryahan talaga ng BSP? Ayun talagang BSP ka. Ano man, asa pila mo lang ka-oras na ginna mo na. Malam mo hindi na pag-i-bouquet ba? Isampaw-sampaw lang. Pwede, pwede. Masapos, hindi ka na mag-effort. Okay? Correct. So, next action boy, ginadilian man ang pag-staple or pagpatapik sa kung ano, Dre? Labi na sa mga eleksyon, patapikan sa sa kandidato. Kung gabi ng kung bala line up. So bawal gina-action boy ginadilian ginaya. Gani ginapatuman. Correct. Kada eleksyon mo na gina-staple lang na. Gani tapos super open ka na. Iboto sa maabot Mayo. Boto, mayor, congressman. So bawal lagi pag-staple sina. Sinis naman do sinis bilog do 500 datag sa akong tapila ning kada isa sila man. Mana. Yawan ka pa suma. Yawan ka pa suma ni mo tapila. Okay? So ang advice naman sa BSP Action Boy, just in case nga may mga donut ka kwarta or may mga meron kung malikawan magisi. Di ba kay kung mababi 100, kung magisi dang isa ka 0, di ba hindi na pagbatunon? Kabisan gamay lang dagani. So advice ang BSP nga magkadto sa bangko nga lapit sa inyo kag ipa-islan nyo. Pwede na. Sa bangko? Sa mga bangko. Nga lapit sa aton. Anong lapit sa aton yung bangko? Pailisin na tong mga nagkaladunot. Kaladunot mga kwarta. Ay dumang ko nagali, imbis na ganta ka bouquet. Kuha na lang himuon ko para daw ay ko violation coins na lang coins ipang mo. Basta mo ko sa nga sulod mo sa jar. Para safe kay basibla ibuan mo bla kay himuon basta ngano na gani. Dagan siya. Tamburi na bala ginagamit.
Sa Pasko. Charot. Ano lang na yan? Hindi mo dala sa grapon. Ah. Yung mga coins bala, mga 1 peso. Ang 21 niya coins sa dako-dako. Hindi, Kaya 1 peso, pinakadako 5 pesos. Para magsakay ka sa jeep, bukas ka ko. Noong dali lang ginawa ka. Yung bukas ka grapon. Akalain. Nang dagi na nga kay kapatigas ang grapon, buksan. Siula ko pa sa bayo. Kaya pangita sa pisoson. Ay, kalain na. So, ang pinakataas, subong nga coin Action Boy, 20, no? 20. 20 pesos. Grabe, no? 20, subong coins na lang. So, nag-collect ko na gani Action Boy, meron ako to mga 3 pa lang. Kaya doon mo pa lang ilang nabaton kung nga coins nga 20. 3 pa lang gid. Okay? Hindi man pwede kumuson. Ha? Hindi man pwede kumuson. Hindi na siya pwede. Tingnan sa bulangan mo na eh. Di kapusta ka tos piyak. Oo. Alam po, kapusta na ka mo na layo mo. Layo na. Pag perdi ka, nakumos na ng kwarta mo na. Kaya buwis to ka. Ayaw mo na. Oo. Tapos kwaon lang. Tapos kwaon tas yung isa, muso niya na mayo, kaya ihaboy naman natin sa nagdawin. Ate, pagabot dunot na eh. Hindi, ano mo natin, hindi ka na pwede na galit. Oo, Tigalan hindi ka, na pwede. amo na problema natin, kaya kadamo sa aton mga layi nga wala gina-implement. Wala, correct. Gina. So, sige, okay na. Ang coins siya. Ha, ang coins wala di acquired. Alam na nadala ko ang bills lang. Daso naman ang coins. Ang mga coins hindi pwede palpagon. Ay, oo, hindi ka na pwede. Kasi siyempre madula ng tsura ni Rizal. O hindi mo sa pwede buuan, kaya buuan mo kulintas. Ay, alam Hindi na pwede. Imuhan mo wala pendant. Oo. Hindi mo sa mo kulintas. Pendant. Pendant. Oo. Hindi mo sa pwede. No, kung sa hindi mo sa pwede i-mutilate. Hindi mo siya mo sing-sing. Kasi lubuan mo kasi. Nakamudla yun ang sing-sing. Sing-sing mo bala 5 Hindi mo siya pwede pesos. mo aritos. Ito, no? Aritos mo ito. Di mo, no? Doon may pulo nga 10. Mo brato. Oo. Mo Or brato. 20. Kay 20, doon ka namin isang coins nga 20 mong. So, patakdan, madabisang So, kung magtakod ka da, hindi kung bisan mga 5 pesos kay dapat, magtakod ka da, kabalo na da ng iban kung pilang bilis yung imong aritos. na. Itong 20, 40 lang yan. Taglima lang ang biga yung aritos. May, kaya tila mga pesos mo. Hindi isipon para nilang hook na gintakod mo. Mga hook, mga 5 pag inurot. Kay pulo. Pulo. Ah. Ina? So, hindi pwede. Hindi pwede. Okay. Ang 5 pesos, pwede na sa nang ampang, na sa nang cookies. So, para sa cookies na bla. Cookies man. Hindi na gawa mo, nang makaas na malambot. Pwede na sa coins. Hindi ko na pwede na yan. Pwede, basta hindi mo lang matulon. Kaya wala man na damage ang coins sa ang masinang hampang. Subong ang panahon ng mga coins, subong ang mga gis do, ay naman, ginagawa na mas 5, ay na yan. Wala na, May 5. Pag sila, may, wala na Sapi. lagi na value, mambal nga may biling ka pa din nga 50 centimos na ida. Di na lang. Di ba mo? May, dahil mis lapi ka pang silyo. Oo. Kupa. Tapos meron pag Pago ka pa na kupa. Piyos. So, ako meron man ibang Action Boy nga mabalaklan, mga grocery store, nga sila mismo wala blagahambal, bala nga, ma'am, may sinsilyo ka pa nga 50 centimos. Te, ano nang imuon mo? Di, wala na yan. Iba niya automatic. Na daw ila, naramla dayo na. In fairness, kung 1 million kabilog, mag-amusin na. Ang natingalahan ko gani na, sa mga grocery stores, kabal, ang tingala ko bala may mga amo na nga mga presyo, mga 99.50. Kaya actually, sila ko na mas makaginansya. No, tani, kung ako, himuha ko na lahi mo, ay na naya. Oo, no? Bilog. Oo, bilog. Huwag na sa mga 99.75. Ano na yaman? Sir, may 25 cents ka dahil. Hindi ko kwaon dahil. Hindi ko makuha sa 25 cents. Naman na bala. Naman na sa kay... Apro, may ara, iba niya gina. Tago na nila. May harap pag Action Boy na balang, kuya nga ibaylo nila si mo kung wala sila pisoson or... Dulce. Sentimos. Dulce, mamari na lang mo kay wala kami. Dahil may diabetes ko bala yan ita. Ito dahil ibang nga ibaylo. Dahil sa taas ba sugar ko dahil. Titagaan mo kuya dulce. May harap daan kaya Action Boy nga id-id yung bisan sentimos kwaon. May harap man ibang daan nga pa. Pero kung nakuya to, kunan ko na yan mo, nang pasaran ko na yan. Suggest na sa mga senator nga kilala mo bla. Sa mga congressman lang, mga barkada, kung congressman mga barkada, mga tupad balay nga congressman bla. Sa mga barkada, kung senador bla. Yung mga grocery, mga kwan bla, mga department store, grocery store, magpresyo bla, na sa mga 10.25, mga 50.75, 50.25, 49.50. Kung 49.50, kung humuon 50, mga 50. Kung 49.49, nga may mga 49.50 pa na.
No, okay. Correct. Daga ka kwan, hindi ka sila guro masisilyoan. mas ginansya. Sila ya kay ganansya lang sila ya, no? Kita ya. Okay lang na sa ato sa lapi, pero mag-isa na taod ka milyon ka sa lapi. Oh, te. Pila na? Pila ba yung isa ka milyon sa lapi? Sipa da. 500,000. Oh, te. Imagine, 500,000 yung sa lapi. Oh, inaisap lang ka milyon. Isang pa lang ka milyon. Oh. Kung magduwa na ka milyon, 1 milyon. million. Nakaalam sa ako, oh my God. Learn ka man math, no? Learn, of course. Sige. Agnes Espirito. Good morning man, Jerry Limaco, kagay Rufina Era Gabino. Jocelyn Song Comedia, hindi pwede ka na ang gina-staple. Pwede. Apro kay Dennis, gino pwede niya kay gina-stipliran mo. Ha? Stipliran. Stipliran na yan mo. Ang hambal diya, hindi pwede ma-staple. Hindi pwede ma-staple. Pero kung stipliran mo yan, Pwede. mas hindi na yan kay hambal, staple lang eh. Ay, kala. Sige. Kay Edwin Pantaras, ginahimo sing-sing ang coins, usogid sa amon time, correct? Oo, hindi na pwede, no? Okay, sige. Standby na sa Aksyon Hotline. May kaupo ninyo sa Aksyon, Brian Mordel. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.